Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 6:34. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 6 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo ang aton pagatalakayon para karon nga aga. Samtang nagahilapit na ang filing sang Certificate of Candidacy, amat-amat man nga nagaulo istrikto, amat-amat man nga ginatun-an sang COMELEC. Magluwas ka panawagan nga sige ang rehistrasyon, bisan Sabado may rehistrasyon, pero ginatun-an maid-id sang COMELEC kag ang pagtuon iplastar nila sa National IETF sa masunod nga mga binulan. Anano ang ila ginakabalakan? Pag-abot sang 2022, kon padayon gihapon ang katalagman batok sa COVID-19, may pila ka mga pagbalasa sa mga pagsulundan sa COMELEC. Posible, hindi pwede ang house-to-house campaign.
ang pagpanagtag sang election materials. Kundi kalabanan politiko ga pangamusta sila mismo ang gahatag sang ila sini nga election material. Isa pagid posible hindi pagpanugutan ang political rally bangod sa posible hindi masunod ang social distancing. Kag pipila ka mga istrikto nga pagpatuman sa panahon sang pandemic. May mga ara bintaha kag disbintaha. Unahon tag bintaha sa mga politiko. Bintaha ini sa mga politiko nga kilala nga daan ang ngalan. Kag ara na nagapungko sa palangakuan kag mapa-re-elect na lang. Ang mga artista sa pelikula kag telebisyon nga magpapili ti kilala nga daan kon name recall ang paghambalan. Mga broadcaster kag iban pa nga adlaw-adlaw nga tanan babatian mga artista sa telebisyon adlaw-adlaw makita sa telebisyon. Pero disbintaha naman sa mga bag-o nga politiko nga luyag maginta sa politika kag luyag magserbisyo. Bangod, wala exposure, wala pangalan, ti kon hindi o pagtugutan nga makakampanya. Mga musta kag iban pa, ti pobre man, hindi siya kilala nga daan. Hindi man lang mapalayag ang ila plataporma kung nga nagpapili sila. Anong ila sini nga luyag matabo sa pungsod Pilipinas. Kag disbintaha pagid sa mga bumuluto nga aman. Dapat kung ikaw butante, nakaibalo ka kung sino nga kandidato ang dapat ibutang mo sa pwesto nga sa pagkabing nimo makaserbisyo. Kilalahon mo, kilatison mo ang politiko nga ibutang nimo kabutuhon sa baluta. Amo ni siya ang pipila ka mga problema subong nga ginatubang sang COMELEC kag posible dako nga problema nga tubangon sa mga politiko labi na gid ang magpasibalad bag-o sa patag sang politika. May pagbulubaylo pa ini, pungkuan pa ini, agod nga maplansa ang matabo sa tuig 2022. Ini siya hindi lang matalakay kag posible ipahiga din siya kon wala na sang pamalatian tugas ang COVID-19. Kung madata na ang vaccination kag magsiling na ang aton sini gobyerno, okay, ang pandemic, ang COVID-19 na tapos na ang iya sinikagaw, na contain na ang iya kagaw. Pero mintas tanto nga may problema kita sa kagaw sa COVID-19, posible ini nga mga pagsulundan ipatuman sa tuig 2022. Mainit ini. Pwerte ini nga dibetihay. Ang iban nga mga mamalida subong ga reklamo na. Ang iban nga mga political party subong daw hindi na konforme. So, malawig-lawig ini nga talakayan. Nga posible ila tapuson ini kaysa Oktubre filing na sang Certificate of Candidacy. Posible sini nga mga binulan talakayon kung ano ang pwede kag hindi pwede i-apply sa tuig 2022. Amo ini ang aton bantayan nga mga bumuluto. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat.
gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod sa Yung Philippine Standard Time, las 6:45, DTX 500, hindi magkalipat. Oy, para gid ini sa inyo ikaayong lawas para sa pagtinlo sang dugo kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Posible matagaan na tingog ang mga retirado nga mga general. Ang mga retirado nga general kag opisyal sang militar subong nagapungko sa mga matag-as nga palangakuan kag mga ahensya sang gobyerno. Paborito gid ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibutang sila sa pwesto. Nagliligad, wala ini sila gintagaan igtalupangod, pero sa pagpungko sang bag-o nga Chief of Staff, Lieutenant General Celerito Subihana, ini sila makuhaan na sang ila tingog. Bangod, nagaplano si Subihana na ang council sang retirado nga mga general papungkoon sa anuman nga mga importante nga mga talakayan, katulad sang peace and order kag iban pa. Ang silingon, tingbon bala ang panghuna-huna kag opinyon sa tanan nga retirado nga general
nga makabulig dako sa pag-uswag kag katawhayan sang pungsod Pilipinas. Maayo ini no ang programa sa bagong Chief of Staff sang militar. Ang manami pagid kay siling ni Subihana nya hindi na pwede ni mga red tag nga ni sa mga individual kung wala sa nagkakaigo nga ebidensya. Manasunog sila, napaso sila sa tunagligad nga mga opisyal, nga mga general hala, panglistangalan, regtag kag iban pa ang natabo, hindi gali amo nga mga tao ang pinanglista. Amo to pinangaka sila sa pwesto. Ti siling ni Subihana, hindi dapat nga dugangan pa ang nahimo nga sala sadto. Ining pagpangregtag sa mga inosente nga tao. Siling ni Subihana, kinahanglan sundon ta bisan paano. Respetuhon ta ang tawhanon nga kinamatarong kag sundon ta ang international humanitarian law. So, puwerte ang linyada, no? Ni Subihana. Daw, maayo ang iya sinipila ka mga pronouncement ante siya magpungko bilang Chief of Staff sang militar. Daw, maayo man. Kung maamo ni nga plastada, maayo ini kay ambes ka, antes ka mag-arangkada sang pila ka mga pagpatuman sa mando militar, di makuhaan niya pa sang opinyon. Ambalo niya, biti, at ikaw nagligad nga general, Sir, anong maayos ni? Anong opinyon mo? Di kung mga 40 kay general da, ang makuhaan mo sang opinyon, tingbon ini sila, makalabot ikaw sa husto nga desisyon. Maayo Do maayo ang tindog ni Subihana. Namin ni siya kiti kabalo man sa Santa Negros kagi sa kuan mo detachment commander sa Binitin Murcia. Timpo to ni General Raimundo Harque, under sa kay Harque. Tismo taas na ranggo ya. Kay kung ibutang ka nga Chief of Staff natural ang mga star sa imo sining abaga gadamo. Mga 5-star general ikaw. So para sa akon maayo ini kung mag-amos ning tindog sang bagong Chief of Staff posibilidad makaangkon kita sang husto nga mga desisyon sa nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Mas nagid sa nagainit kag nagaduging subong nga engkwentuhanay sa tunga sang rebelde kag sang militar. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Yung Philippine Standard Time, lasay 52. Ariya na yung mayo nga panugyan para sa aton mga utod, babae at lalaki man, pwede. Kuda medyo hindi kakasaw sa ginagamit mo nga bon, kalaban natin, gagaras ang ila sinipanit, gareklamo sila nga daw palangatol pagkatapos paligo, posible habon ang kabangdanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Mga 10 milyones nga bakuna, maabot sa pungsod kagiban pa nga mga ginapalayag nga makaangko na kita bakuna. So ang Malacanang, bangod sining ginapaabot naton sining nga mga binulan, magahatag ini siya sang listahan prioridad nga matagaan sang bakuna batok sa COVID-19. Mayno sabi ang PSG kay nakauna na. Pero wala pa takabalo kung di nagalin tong ila bakuna. Kung pilang bakal, donasyon o kung ano. Pabayaan tala na kadaw ginahipsan ina sa Malacanang. Daw nahuya ang Malacanang magpalayag. Nga agin pauna gid ang PSG. Nga kung pamatian ta sa una si Presidente Rodrigo Duterte nya mag-abot ang bakuna, mapatuslok ako una. Sa uli, nagkambyo pinsar niya uli lang ko. Sa uli niya, hindi na lang pag-ipakita. Kaya ba si mapatuslo ko sa buli na? Kalain. So, may pila ka mga dapat unahon, kabay pa, nga ining sa listahan na amo matuod ang una nga makapabakuna. Ini mga frontliner nga mga worker para sa akon, amo ni ang dapat unahon nga Kaya sila yaga tubang adlaw-adlaw nga tanan mo. Doktor, nurses, pila na bala? Ginatos na ka mga doktor kag nurses ang inigo sa COVID-19. Kay adlaw-adlaw ka tanan kung may pasyente sa COVID, sinong patubangon mo da karon? Kundi sila, kaya ra sila sa hospital. So, para sa akon, amo ini sila ang dapat ibutang una sa listahan. Ini mga frontliner na ton. Ining mga senior citizen pa uli-uli lang, jutay. Pero ibutang ta sa prioridad. Kaya man ang senior citizen, hindi man na pwede tuslukan mo dayon mo. Lantaw mo na sa doktor, high blood ka, may kidney ka, may tanan nga blatian, nagtapikan ka. Hindi pwede nga bakunahan ikaw. Kaya kadelikado mo. First dose sa bakuna, okay pa pamatyag mo. Second dose sa bakuna, maisog-isog na siya. Amo na nga ang iban galingin ng ulo, ang iban ka palangurog, ang iban ka suka-suka, kay purte kay isog na sang second dose. So kung ang senior citizen, pili-pilion ta, kay basig edad na sa sobra 80 kag hindi na makasarang ang lawas niya. So amo ining mga unahon naton. Mga frontliner gyud para sa ako na, ang unahon naton. Ining sa hospital ga duty, inang adlaw-adlaw nga tanan
gabantay, gapangusisa sa mga nagapasulod pagwa sa pungsod. Amon asla mga frontliner nga dapat bakunahan naton una para nga safe sila sa anuman nga paglaton sang COVID-19. Kabay pa, ining karon listahan sa aton sini nga gobyerno, matuman naton paidas-idas lang. Hindi kay kung sinong kilala, paunahon. Kung sinong may ngalan, paunahon. Amo na bla. Paunaha sila kung silang gabakal sa ila baksin, wala ta mahimo daya. Kung manggaranon siya ka magbakal sa iya sang kaugalingon niya nga bakuna, pero kinahanglan magi pa siya gyapon. Sa pagpakonsulta, doktor kagiban pa, kay basi ko mapatuslo ka sa gulpi bla, kagulpi la magturong kalimutaw ya, mabasulan pang gobyerno. Para sa akon, maayo ni nga balita, nga mag-aabot na ang mga bakuna. Kag ako yan nag-rekomendar gid, pabakuna gid. Kaya kung akong pamakuton nyo, nga mapabakuna, sabton ta kamo, diin ang mas delikado, ang COVID-19 o kon bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58 na. Unahon ko niyo, basi malipatan ko ni karon ang nagiwat sa iya kadlawan, ika-62 nga kadlawan niya karong adlaw kay Susanita Verde Blanco. Halin kay Fred Verde Blanco. Okay? Mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na las 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!